Sa Negros Occidental naman mga kapuso, mini dump truck na aksidente sa Silay City. Yaging kapilas ng 17 kagin kamatay. Sa 7 ka persona may guba na. Antes maman ang insidente, sunod sa kapulisan. Nakatutok Aileen Pedreso. Hindi na halos makapungko ang 53 anyos nga si Hernani Massa bangod bali ang iya duha ka mga gusok. Si Massa ang nagmaneho sa mini dump truck nga natumba sa barangay Gimbalaon, Silay City sang June 27. Isa ini sa mga 17 ka mga napilasan, 7 ang ginbawian sang kabuhi. Suro kay Massa, wala siya sang nakita nga problema sa salakyan antes ang aksidente. Wala tayo problema. Galing kayong tingala lang kung pagdulog ko na, gulpi lang nagkayos. Gulpi, pagkakayos, yam na machinsgir ko si Gunda, kay tita katarsira to mo. Gulpi lang na bustyog, why na tayo nagawid-awid. Ang pahayag sang driver, baliskad sa resulta sang inspeksyon sa mekaniko sa mini dump truck. But initially, hambal niya, may something daw may guba na sa salakyan bala, like ang iyang kambyada, then tapos ang iyang mga mga gear oil nagatagas na. So that's why ang iyang pagpreno siguro basi why nagkuan. So most probably ang driver tabalaan niya na ang situation sang salakyan before. Nagapangayo ang driver sang pasaylo sa himata sa mga biktima. Tayo kayo, okay lang kung ako napatay. Hindi lang sila. Pasensyahan ako nila. Madumduman nga nagpahayag ang himata sang 11 sa 23 ka mga biktima sa aksidente nga hindi na sila magpasaka sang kaso batok sa driver. Wala pa makadesisyon ang iban pa. Napulo pa ka mga pasyente ang padayon nga ginabulong sa ospital. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.